Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So ining myocarditis kag pericarditis common gid man ini sa mga kabataan. Okay, sila ang prone sa any form of infection like viral infection or bacterial infection. So kung may ginabatsyag na sila nga daan before, kinanglan lang anay siguro magkonsulta sa ilang pediatric cardiologist para nga ma-check kung may ara na nga daan sang myocarditis or iban gina diri sa Pilipinas madamo sang mga rheumatic heart disease, no. So kinanglan lang ma-check ang function sang heart nila bago sila maka-receive sang COVID-19 vaccine, no. Pero wala pa sang na-prove nga ang COVID-19 vaccine nag-cause sang myocarditis or pericarditis, no.